nga Sinovac ang sarang sa gihapon makahatag sang proteksyon batok sa virus ining base sa payag sang isa ka infectious disease specialist. Pareho nga senior citizen ang mag-asawa nga Joel kag Nora Clavicillas. Sang nakaligad nga Hulyo, pareho man nga nagpositibo sa COVID-19. Apang bangod fully vaccinated na sila gamit ang Sinovac, mild gid lamang ang sintoma nga ila nabatyagan kag estable ang kondisyon sang ma-quarantine. Sa amon nga experience, pasalamat kami nga wala na nga amo lang to ang amon na matyagan, mild symptoms lang kay nakapabakuna kami. Wala kaming difficulty of breathing, konting ubo lang at sipon amo na matyagan. Of course, damo gid nga salamat nga nakapagpa-vaccine kami. Hindi kami na-hospitalized, at least gamay-gamay lang ang amon nagasto compared kung maho-hospitalize ka. Sa mga iban pa dyan nga wala pa nakapawaksin, hindi gid ka mo magkahadlok kay dako gid nga bulig. Dako nga advantage kung nakapawaksin na kamo. Para kay Mayor Jerry Treñas, kinahanglan na nga magpabakuna subong bisan ano nga brand bangod sang madasig nga paglaptas ang Delta variant. Nabalaka ang alkalde bangod 256 sa 278 nga napatay sa COVID-19 sa syudad sang Iloilo halin Enero tubtob Agosto sini nga tuig ang wala na bakunahan. Kinahanglan gid kita bala ma-vaccinate kay ang Delta nagapakita nga ang vaccination gid lang ang makahatag sa aton sang protection, no? And gawori ako sa iban nga unvaccinated kay kon unvaccinated ka kadelikado kayo daw laptagid subong daw makasiling ako nga may community transmission gid. Para sa infectious disease specialist nga si Dr. John Andrew Campusano, tanan nga brands ang COVID-19 vaccine ang sarang makahatag sang proteksyon batok sa virus. Bisan manubo ang efficacy rate sang Sinovac, sarang gihapon sini masalbar ang kabuhi sang isa ka COVID-19 positive paagi sa paglikaw nga makaangkon sang severe nga COVID-19. Share ko man sa inyo, damo ko kilala mga healthcare workers nga nagpa-Sinovac pero nagka-COVID. Kasi siyempre ang environment nila damo gid COVID. Pero ang ilang manifestation mild lang or moderate lang. Wala sila severe, wala sila na oxygen, wala sila na ICU. So may benefit gid nakabuli gid ang Sinovac sa ila. Ang efficacy rate kada lain-lain na siya ang klase mong may efficacy against disease whatever form. May efficacy against severe disease. Sa Sinovac, ang iyang efficacy against any form of infection is not as high compared sa ibang brands. Pero among all the brands, in terms of efficacy against severe disease, tanan sila nagahatag sa protection sa aton. Actually, amo na ang isa sa mga pinaka binatanaw nga qualifications, protection against severe disease. Amo na nga nakapasar ini mga brands ngayon sa approval kaya may protection sila against severe disease. Mensahe sang alkalde sa publiko. So let us not be afraid of the brand. Kung kisa may Sinovac kita, kung kisa may Moderna kita, kung kisa may Pfizer kita, kung kisa may Astra kita, pangayoon ko lang sa tanan, as long as the vaccine is available, palihog lang, you take the opportunity to protect yourself. Sa listahan sang Iloilo City Government Agosto 30 sini nga tuig, may 89,852 ka mga individual ang fully vaccinated na gamit ang Sinovac. Samtang 150,855 naman ang nakabaton sang first dose. Jennifer Garcia Hernandez para sa Levla Patrol. COVID-19 cases sa Iloilo City ang padayon nga nagasaka. Pagpabakuna kag pagsunod sa minimum health protocol, mga pamaagi agud malikawan ang malala nga epekto sang COVID-19. Madasig na nagalapta ang Delta variant sa syudad sang Iloilo. Nagapati si Mayor Jerry Treñas, may community transmission na. Base sa pinakauli nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Team Unit, kahapon nga adlaw Setyembre 1, nakarecord sang 153 ka COVID-19 cases ang Iloilo City. 3 sa mga ini ang apor, kag 5 ang returning residents. May isa man nga napatay. Naalarma na ang alkalde, bangod punuan na ang mga ospital. Bisan ang mga bulong nga ginagamit sa mga COVID patients ang maiwat man. Unlike
last week nga daw medyo may posibilidad pa nga makakuha ka kwarto sa ospital, subong medyo gutok. May ara kita ginabuligan nga daw sang kasano pa to, daw isa pa to ka adlaw hasta subong may pa kwarto. Nang isa pa gid ang mga bulong bala, ang remdesivir kag tocilizumab, short supply na kag gapangita ko why na ko nakakuha. Sa datos nga ginasundan sang Iloilo City COVID-19 team, nagasaka gihapon ang COVID-19 cases sa syudad. Sang nakaligad nga semana, masobra 100 ang daily average cases sa syudad. Gani nag-apela ang alkalde sa publiko nga magpabakuna na kag hindi na magpili pa sang brand. Kita ta upward, no? Amo na nga kung pwede ang tanan nga wayman sang obra sa gwa, stay at home. Ikaduwa, avoid crowds. Ikatatlo, ang mga familia bala. Ako may bata ko nga lain nga household, or may paryente ko nga lain nga household, hindi ka mo agad gather. Bantayan ta lang ini nga tion kay nakita ta ang trajectory sa mga cases, pasaka kita. Kahapon nga adlaw kapin 1,948 ang nabakunahan sa ikatlo nga adlaw sa pagpatigayon sang barangay-based vaccination. 445 ang gikan sa distrito sang Molo, 404 sa distrito sang La Paz, kag 1,099 sa distrito sang Haro. Sa subong, kapin 50% sang total target population sang syudad nga 525,000 ang nabakunahan na sang first dose. Kapin 30% naman ang fully vaccinated na, apang malayo pa ini sa 85% nga target agud makuha ang herd immunity. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Tiglawas ang Iloilo City para sa Aliuan Festival 2021 pageant nga si Colleen Beatrix Hagunap Alcalde nakasulod sa top 12 sang kompetisyon. I'm Colleen Beatrix Hagunap Alcalde, 23. I'm representing Iloilo City in this year's Aliuan Fiesta Digital Queen 2021. I currently work in a bank, so I'm a sales and service associate. Ini si Colleen Beatrix Hagunap Alcalde. Aktibo nga youth leader kag mabinuligon sa iya isig kapareho. Isa man sa iya mga advokasya, amo ang pagbulig sa mga kaangay niya nga pamatanon. Nakapasakop na ini sadto sa mga beauty pageant, kag subong si Colleen ang liwat nga magapasimpalad sa Aliuan Festival 2021 pageant. My last pageant was in 2018 pa when I was in college. So, abi ko gidya ma-retire na ko kay working girl na kita ba na. Pero, wala gid ko na stop sa ako ni advocacy, which is still participating in the youth organization I'm a member in. And I was a president a few years ago, and for the past few years, we've been really looking for a new avenue where we could expand our organization and we could widen our target na makabulig kami sa iban. Lubos ang kalipay ni Colleen sang may baluan nga isa ini sa mga nakasulod sa top 12 sang Aliuan Fiesta Digital Queen 2021. Bisan ini ang isa lamang ka virtual pageant, todo handa man sa gihapon ang Ilongga Beauty. When you reach another level in your life, dulain gid ang level of excitement nga ma-feel mo rather than the pressure. Kaya syempre, everything's new. Tido ka excited gid bala on what to expect, on how to deal with things, and especially nga this is my first national pageant. Syempre, you prepare yourself mentally, physically, going through everything na you have to stay healthy. Kaya syempre, hindi gini siya madayon kung maanhan kita sang masakit. Isa man sa mga advokasya ni Colleen ang pagpasanyog sa katahom sang syudad sang Iloilo. I also am preparing myself and the team also to get to know the city better so that we could highlight the best things that we can offer. Because ako lang nag-representar, pero I'm not representing myself. I'm representing the city. So as much as possible, I embody the image of Iloilo in that platform. Gindayang man sini ang mga hinimuan ni Mayor Jerry Treñas sa syudad sang Iloilo. I am appreciative of your efforts in handling this situation right now. I hope that in the next future, na we continue this platform that you are using right now, continue touching the lives of others, because I, as a citizen of this city, will do my part and I will be happy to help in any way that I can.
Subong nga bulan sang Setyembre, may mga serye sang virtual activities para sa 12 ka mga finalist sang nasambit nga kompetisyon nga sarang matanaw sa Aliwan Fiesta Facebook page. Sa Oktubre 9 naman, natala na ang awarding kag Coronation Night. Gani nagahinyo si Colleen sang suporta gikan sa mga Ilonggo sa iya pagpadayon sa kompetisyon, agod makuha ang kadalagan para sa syudad. Divine Singh para sa Level Up Patrol.